Sa Good Vibes, saging sa mga mangunguma sa Barangay Araal sa La Carlota City gina-export sa Japan. May report si Romeo Subaldo. Basta gani kinsin na sa kung katapusan sang bulan, amo sining sitwasyon sa mga mangunguma sang saging sa Barangay Araal sa La Carlota City. Ginakarga ang mga balangon nga mga saging sa karo nga ginaguyod sang Carabao pakadto sa crossing Maya sa sitio Masibanga. May mga tiglawas gikan sa altar trade nga naga-check sang quality sang ila saging. Kutob sa mga gulang na kag may mga samad ginapain. Dapat abi export quality ang saging kag wala sang chemical. Ini ang pila sa mga requirements para maka-export sila sa Japan. TV. Gamay po dito na dako na. Ginakilo ini ka ginakarga sa truck kag ginaship na sa altar trade. Istorya sa isa sa mga banana farmers sa Barangay Araal Agrarian Reform Beneficiary Association nga si Jomar Langota. May duha siya ka ektarya nga duta nga ginatamnan sang saging kag kape. Dako ang nanginbulig sa iya sa nakuha nga duta pinagi sa carp. Kada harvest sang saging, naga-income siya. Amuman ang mga kaupdanan niya nga mga mangunguma. Sa Japan, pinagi sa Asosasyon Alter Trade. altar trade ang kakuha din sa inyo, gina-export sa Japan. Export sa Japan. Amo nakagwapo di ang varieties ang inyo di nga saging dili sa La Carlota. Balangon isang saging. Ano ka damo imo puno ang saging? Gamay mga kon nga punuan sa saging mga 500 lang ka puno. So sa walo ka tapos mo 8 ka bulan, mga ano ka damo man mo saging? Sige na harvest kada bulan maka-harvest ka na natag 50 man ka akon 50 ka bulig. Ang madugo lang nga parte sang ila panangabuhian amo ang pagtransport sang saging. May minutos o kun inoras, depende sa kung diin pa nga sitio ini nagikan. Ano ka lawig? Lawig eh. Mga pila ka oras? Mga tunga. Magroy mga batubag ba? Alin sa suba? O kung kitabok man sa suba? Tabog te, lapit na. Pero di niya nagalin? Sa tabok pa suba? Oo, biyak pa. Pero initanan, matagaan na sang solusyon. Pinaagi sa Office of the Provincial Agriculturist, napakaayo ang naguba nila nga tramline. May mga spare parts na lang nga ginahulat nga mag-aabot kag mangin operational na ini. Ang isa ka oras kapag transport sa mga saging, mangin 3 na lang ka minutos. Ikarga ang saging sa tramline kag itabok halin sa sitio Mansibanga pakadto sa sitio na Ilab. May suba pa nga tabukon. Kag kung nagasakay ka sa tramline, makaliligaw ang view sa Mount Canlaon gikan diri. Pero mas makalilingaw ang oras nga ila makinot kag ang pangabudlay nga mas mapahapos kung tigayo na ini nga maka-operate.